Hindi ko natin ang ating mga ulo pag atyagan ka presensya sa aming mga. Makagagahong maamay, salamat gid sa subong at iyon, kag-adlaw ang gintipon mo kami, dili, para sa 18th anniversary sa Club Lolo. Salamat sa paggiya, kag pagpakamaayos sa amon, sulod sa madamong nga tuig, bisan nga malayo kami sa amon pinalangga nga puso. Ginoo, ginabalik namon sa imo ang tanan nga mga kadungganan kapag pasalamat bangod sa imo nga gugma pagpapadayon sa pagkaisa sa amon bilang Ilonggo. Ikaw gid ang nagapabakod sa amon nagahatag kusog sa adlaw alipon. Sa sininga selebrasyon, pakamaayuhon mo gid kami na tanan nga miyembro kag bisita nga ari ni subong nga gabi. Hatagi kami sa kaalam kag kaiso sa pagpadayon sa pagserbisyo sa komunidad. Kag sa pagpanikasog, bisan diin kami dalon nga kabuli. Ginoo, ginatugyan namo ng programa kag selebrasyon sa sininga gabi. Sa imo mga kamot, ikaw ang manguna kag ikaw ang maging sentro sa among kasadyahan. Ini nga tanan, ginapangayo namon sa ngalan ni Jesus nga among mangluluwas. Amen. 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 Teka lang, thank you so much. Thank you. Yes.